Good morning, grade 7 students. Welcome sa aton today's discussion. I hope you are eager to learn sa inyong mga balay. Kag I hope nag-enjoy kamo sa mga activities sa different subjects nga ginahatag sa inyo. But before anything else, class, let us going to close our eyes first for our prayer. Heavenly Father, madamo gid nga salamat sa presence nimo nga ara pirmi sa amon tagsa-tagsa kakabuhi. Madamo man nga salamat sa blessings, sa safety, sa sustainability nga ginahatag nimo Lord Jesus Christ. Tanan gina-lift up, gina-surrender gid namon sa imo Jesus Christ. Kung sa diin ka bay patani Lord God, hatagan mo kami mga estudyante kag mga parents, kag mga teachers also Jesus Christ, nga hatagan mo sang knowledge, wisdom nga magamit namon sa pagtuo namon, sa pag-learn sa mga bag-o naman nga mga topic. Kag ma-apply man namon sa amon nga kabuhi Lord Jesus Christ. Inatanan gina-lift up gid namon sa imo Jesus Christ nga ginapangayo gid namon sa imo. In Jesus name we pray. Amen. Okay, class, ang aton Bible verse of the week ginkuha ina siya sa book of Proverbs chapter 3 verse 7. Be not wise in thine own eyes, fear the Lord and depart from evil. Class, tandaan naton, ang tagsa-tagsa sa isa ka aton ginatagaan ni Jesus Christ sang temptation. Ang temptation na ginahatag na class aton is a challenge. Challenge na siya sa aton nga kung sa diin i-test kung kita ang faithfulness naton, ang loyalty naton, ang pagtuo naton kag pagpalangga kay Jesus Christ is 100% sa iya lang gid kag wala labot ang evil. Kaya nga class, ang temptation nakadepende na siya class kay dira ginatest ang aton nga loyalty kag faithfulness kay Jesus Christ. Kaya nga ang temptation class kis amo na siya ang test nga maka-prove sa aton nga makapalayo kita sa aton relationship kay Jesus Christ or may ara kita fear sa kay Jesus Christ or may kahadlok kita. Kung sa diin ang kahadlok nga ina ara sa aton tagipusoon kag ara si Jesus Christ sa aton. So ang temptation nga inakis a class kahimuan man na siya sa ni Satan nga kung sa diin ginapalayo na ya ang aton nga relationship kay Jesus Christ. But always take note nga si Jesus Christ kinanglan class center sang life kag sang aton nga tagsa-tagsa ka ginahimo kag pagpangabuhi. Okay, class, welcome sa properties of operations on integers sa bag-o naton nga topic. This is the continuation sang klase naton sa previous video wherein ang aton nga topic sa last nga video is the operation on integers. This morning, aton i-discuss kung ano mga properties sang operations on integers. May ara kita anom ka properties sang operations of integers. Next, first may ara kita closure property, commutative property, associative property, distributive property, identity property, and inverse property. So sila na nga anong class aton na i-discuss na sila isa-isa. To start with, we have the closure property. If A and B are two integers, example, A plus B, A minus B, and A times B is also an integer. Ano class magsiling kita? Si A gani class kag si B naton integers, ang answer sina niya class also integer. So every class lang tawon naton sa A plus B kita. Si 2 is an integer. Si 3 is also an integer. 2 plus 3 is equal to 5. 5 is also an integer. Hindi bala? Okay, very good. Si 7 minus 5. So diri kita sa A minus B. Si 7 is an integer. Si 5 is an integer. So 7 minus 5 is equal to 2, wherein si 2 is also an integer. Next, sa multiplication kita. Negative 2 times negative 5. Si negative 2 class is an integer. Nga si integer naton class tandaan. May positive integer, may negative integer. So si negative 2 is an integer, si negative 5 is also an integer. So negative 2 times negative 5 is equal to negative 10. Wherein si negative 10 is also an integer. So amo na siya class ang ginatawag nga closure property. Nga kung ang aton gani nga A kag B is an integer, ang iya silang answer is also an integer. Next is the commutative property. So magsiling kita naman yung class commutative property, changing the order. Buot silingon ang pagplastar.
ang posisyon sang two numbers that are either being added or multiplied does not change the value. Take note, class. Si commutative property ni Klaso, applicable ang ini siya sa class sa duha ka operation. Si addition kag si multiplication. Kay magsiling ni class commutative, maski ano naton nga pag-change sang order or sang position sang aton duha ka numbers, maski i-add na siya naton dayon kag i-multiply, ang answer sina the same lang na gyapon. So para maintindihan, let's take a look sa aton examples. 2 plus 3 is equal to 5. Kung baliskado naton, 3 plus 2 is equal to 5 also. Another, negative 7 times negative 3 is equal to positive 21. Pwede siya nga ibaliskado naton, negative 3 times negative 7 is also positive 21. Therefore, class, sa commutative property, wherein nga kung i-add naton kag i-multiply, maski naga-change ang order, maski baliskado naton ang duha ka numbers, ang answer naton are always the same. Parehos lang na siya, maski ano ta nakabaliskad. Next property is the associative property. Magsiling ka naman yung associative. Changing the grouping. Magsiling ka naman yung class, ginagroup ta siya gamit ang parenthesis nga symbol. So changing the grouping of numbers that are either being added or multiplied does not change the value. So the same na siya gapon, class. Si associative applicable kay addition kag kay multiplication. Ari class, para makita naton. 6 plus 2 plus 1. So, gin-group niya class si 6 plus 2. So, 6 plus 2 is 8 plus 1. So, may ara kita, 9. Kung ibaliskado naton ang pag-grouping, 2 plus 1 ang aton i-group. So, 2 plus 1 is 3. 3 plus 6 is also 9. That is why, class, maski gina-change naton ang pag-group sang aton dira nga mga integers, kung associative property na sila, class, the same lang na gyapon, class, ang answer sang aton nga integers. So sa multiplication, class, 2 times 5, amo naging group ya, is 10 times 7, may ara kita 70. Kung i-group ya naman niya si 5 times 7, so 5 times 7 is 35, times 2 is equal to 70 man gihapon. Therefore, maski ano da naton ka group, pwede man na karon nga 2 times 7 is 14, times 5, 70 man na siya gihapon, class. So, ang aton multiplication kag addition, pwede siya kay commutative property, pwede man sa associative property. For the next property is the distributive property. I know, class, medyo familiar ka mo sini. Kaya usually ginagamit ni siya mag-FOIL method kita. So ano magsiling kita distributive property? When two numbers have been added or subtracted and then multiplied by a factor, the result will be the same when each number is multiplied by the factor and the products are then added or subtract. Buot silingon diri, klaso, magsiling ka di when two numbers have been added or subtracted, tapos gin-multiply nimo sa factor, ang result niya kuno, class, the same lang gyapon. Kung each number is multiplied by the factor, kag ang product are gin-add or gin-subtract. So para maintindihan, magsiling kita distributive property, class. Let's take this example. 2 times the quantity 4 minus 3. Pwede na siya, class, nga ang aton nga distributive, ari, class, para makita ninyo magpaano magsiling distributive. Si 2 i-distribute diri naton isa-isa. Na. So 2 times 4, so ari sa, class, 2 times 4 minus, copy si minus sign, ara si minus sign. 2 times 3, so 2 times 3. So amo na, class, mag-distributive property kita. Another, negative 2 times 4, negative 2 times 3. So negative 2 times 4 plus ni siya, class, so copy lang da si plus. Next, negative 2 times 3, so ari siya, class. I-distribute tanay naton before kita mag-add. So, try naton. 4 minus 3. 1 ina siya. Times 2 is equal to 2. So, 2 diri ang answer. 2 times 4. May ara kita 8. Minus. 2 times 3 is 6.
So 8 minus 6 is equal to 2. Si 2 diri class, equal man di siya sa 2 sa piak. That is why si distributive property class, maski i-distribute na siya naton ho isa-isa, ma-equal lang na siya gyapon. Next property is the identity property. Si identity property class, may ara na siya type. May additive kag multiplicative. First, i-define na natin what is additive identity. States that the sum of any number and 0 is the given number. 0 is the additive identity. But silingon class, any number na aton imo i-add sa 0, ang answer is the number. Example, 3. I-plusan ta sa 0, ang answer is 3 man gyapon. Next, negative 12. Negative 12 plusan naton 0, so negative 12. So si 0 ni klaso, siya nang ginatawag naton nga additive identity. Next, ano naman niya si multiplicative identity? States that the product of any number and 1 is the given number. So 1 is the multiplicative identity. Any number class nga i-multiply sa 1 is equal to itself. Example, si 5. I-multiply mo siya sa 1, 5 man siya gihapon. Negative 23, multiply mo siya sa 1, negative 23 man siya gihapon. Both silingon, any number multiplied by 1 is itself or equal man siya gihapon sa iya kaugalingon. Kag si 1 nga na, ginatawag nga and multiplicative identity. So sa aton kag ginaya additive si 0. Sa multiplicative naman diya si 1. Next, inverse property. In addition, states that the sum of any number and its additive inverse is 0. 0 kuno class. Magsiling ka class inverse ang suli, ang baliskad sang aton integer. So the additive inverse of the number a is negative a. In short class, ang inverse, additive inverse naton class, kung positive, ang iya inverse na is negative. Suli ni positive is negative. Example, i-add naton sa additive inverse. Positive 10 ini siya class. Anong additive inverse? Or ano ang suli ni positive 10? May ara kita class negative 10. So 10 plus negative 10 is 0. Kaya sa aton to class rules na nagligad, class sa aton dito nga addition sang different sign. So kay different sila nga duha, so minus. So 10 minus 10 is 0. The same on the class. Different ang sign. Negative 6 plus 6 is also 0. That is why ang additive inverse naton dira class, ang suli sang aton nga integer. For example, positive 10, iya additive inverse negative 10. Negative 6, iya additive inverse is positive 6. May ara man multiplicative inverse. Sa multiplication naton nga class, states that the product of any number and its multiplicative inverse or reciprocal sa aton nga class, kung kisa sa mathematics, ang inverse ginatawag nga reciprocal. So, may ara kita nga multiplicative inverse of the number a is 1 over a. Kaya nga class, ipakita ta sa inyo kung paano. Si a class, may 1 ina siya sa dalom. Both silingon a divided by 1 is equal to a. Kung kuhaan ta na sa class reciprocal, mahimo na siya 1 over a. Both silingon class, si a nga numerator, magkuha kita inverse or reciprocal, gahimo na siya denominator. Ang denominator nga 1, gahimo numerator. So, amo na siya magkuha kita sang iya nga reciprocal or sang iya nga inverse. Dire, 4 times. Ano gani ni ang 4? Whole number. So, may 1 ina siya sa dalom. Ang iya sina nga reciprocal is 1/4. So, 4 times 1/4. So, para makita naton, 4, di ba, over 1 times 1/4. Okay, 4 times 1 is equal to 4. 1 times 4 is equal to 4. 4 divided by 4 is equal to 1, which is nga nag-1 ina sa dire. Another, negative 8 times negative 1/8. Kaya pareho sila positive. Ay pareho sila negative, I mean. So, positive ang answer. So, negative 8 divided by negative 8 is a positive 1. So, magsiling kita class inverse property. Ang aton diri nga number, ginakwaan talang reciprocal or iya nga inverse.
So class, amo na sila class. As a review, isa-isaho naton liwat. May ara kita ginatawag nga closure property, commutative property, associative property, distributive property, identity property, kag si inverse. Si identity naton may ara kita additive identity, may ara man kita multiplicative identity. Sa inverse, may additive inverse, may multiplicative inverse. So amo na ang anom naton ka properties on operation of integers. So hope to see you sa next nga video kag kabay pa may naintindihan kamo sa aton klase sa ini nga aga. Thank you, grade 7, and God bless us all.